Sa Good Vibes, bangod sang mainit nga panahon, isa sa nangin popular nga destinasyon karon amo ang Suba. Yari ang pila ka mga suba sa Negros nga pwede mapaliguan sa report ni Romeo Subaldo. Sa Gihulngan City, popular katama ang ginatawag nga Kansalakan Enchanted River. Imagine na bala nga may amusin ni kolor nga tubig sa Suba nga ginalabyan lang sa mga salakyan. Hindi ka na mabudlayan pakadto diri kay man sa higad lang ini sang dalan. Via Isabela Negros Occidental, makalusot ka na paghihulngan kag samtang nagabiyahe ka padulong sa city proper, malabyan mo lang ini. Kung weekend, puno ini sang tao. Hindi man maglayo ang kolor sa tubig sa Suba sa Wilfredo's campsite sa Barangay Uringao sa Kabangkalan City. Diri naman nagahalin ang tubig gikan sa Mag-Aso Falls sa babaw lang inisang Mag-Aso. Color blue man ang tubig sa Suba kag pwede makakamping sa kilid sini. Sa Silay City, naging popular naman sa peak ng pandemic ang Suba sa Sitio Lupa sa Barangay Kapitan Ramon. Pero subong, wala na sang talaklasan para mag-dive. Pero pwede sa gihapon ma-enjoy ang pagpaligo sa Suba nga wala na nagalumpat. Sa idalom sang Taytay naman sa Barangay Pandanon, sa Don Salvador Benedicto, ginalabyan lang sa mga salakyan, ining Taytay antes sang arko. Sa idalom sini, may batahuman diri nga Suba, basta gani tapos ang ulan, amo sini ang kolor sa tubig, katugnaw, kag katinaw. Siyempre, popular subong ang Suba sa Tinungan sa Barangay San Fernando sa Talisay City nga puno sang tawo kun weekends. Gika naman sa kabukiran sa Talisay ang tubig sa sining nga Suba. Kuluyag mo nga matinaw pa ang tubig kadto ka temprano pa ukon kun weekdays. Tandaan nga sa pagkadto sa sining nga mga Suba, kung ano ang inbitbit mo nga basura, dalun man pauli. Hindi magbilin sang basura. Ililisipon na lang ang mga Suba nga manami padiguan kani i-preserve ta kung ano pa ang may ara kita para ma-enjoy pa sang aton mga kabataan.